Kag para naman sa amon pabalon sa inyo sining nga weekend. Banding kita with nature sa aton nga pampagood vibe sa inyo sining nga weekend. Campsite bala ang ginapangita mo nga malapit lang pero may ma-offer nga manami nga view, mabugnaw nga hangin kag lugar nga makarelax. Dalon kita ni Ruming sa isa ka campsite nga mga 20 to 30 minutes lang nga drive gikan sa Bacolod kag pwede ka na makapulo pa huway makadali diri. Pwede man makapulo pangapi kag snacks diri for the day kag mag-relax lang malayo sa city life. Iya kita diri dalon buwas sa tripping ni Ruming. Kag baganihan sa mga amo, ini siyang aton nga kilalahon. May natukod na siya nga mangkisang turist sa Valencia sa Negros Oriental. Ginapakaon kag ginabantayan niyang mga amo sa ilang lugar, pero isa ka adlaw nakibot na lang siya nga nagjutay na lang ang iyang mga hinuptanan. Ang ilang nga alpha na sapwan nga may igo sang bala. Ang iya istorya sa baganihan sa Sunday.